kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginanunsyo na ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga manginvoluntary na paggamit sang face shield effective immediately. May report si Nico Delfin. May duha na katuig nga nagabaligya sang face shield ang Iloy nga si Mary Jane Domingo sa kilid sang Bay Center sa Bacolod. Sang nagsako ang pagparehistro sa mga voter applicants sa COMELEC office, nagalabot man sa 300 ka mga face shield ang iya mapaubos. Tag 25 pesos ang kada isa. Pero nabalaka siya matapos magdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte nga dulao ng paggamit sang face shield sa baylo, himuon na lamang nga voluntary kag hindi mandatory ang paggamit sini. Mga tao mo baka hindi kay isa mapa-SM sila, isa mapa-COMELEC sila, kilang kitang amuna. Isa mapagaysano sila. Oo, makabakal pag ibugas man eh. Wala naman ko gapangumpra damo. Tag 100 lang kabi. 100 pesos, 10 na pulo, malala kabilog mo. Sinilang nga hapon ginanunsyo man ni Mayor Evelio Lunardia nga voluntaryo nang pagsuksok sang face shield. Sandig ini sa Presidential Memorandum nga nagasaad nga maging voluntary na ang paggamit sang face shield sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 panubo. Yara sa Alert Level 2 ang Bacolod. Pero suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, nagadepende man sa mga commercial establishment ang pagpatuman sang mandatory o kon voluntary nga paggamit sang face shield. Since nga hindi siya obligatory, so may option. Kita ko narat na sa public, narat na sa gilakpat. Optional on our part kung mag-usar o hindi. On the part naman siyang business establishment, may right man siya to do the same. Both, if we allow ya or not. Insigida man nga magasunod ang katapos ang Emergency Operation Center bisan nagapati sila nga may dako kung tani nga bulig ang pagsuksok sang face shield agud bisan paano mapungga ng paglaton sang virus. Dakudugang ini nga proteksyon sa imo. Nakakita nyo naman siguro miskan gani sa mga noontime show, sa mga TV shows. Wala na sila gamas, naga-face shield sila, kay tungod sila. Matabunan ng ilang mata, ilang ilong, ilang baba. Therefore, malimit ang spread or droplet infection within their distance. Ang mag-abyan nga Sanday Rodniel Blanca kag Dave Alibuga nagsiling nga pabor man sila kuntani sa paggamit sang face shield o galing magasto na para sa ila kag hindi sila komportable sa paggamit sini. Lakat ka sa dalang kainit amo na. Tapos sa gabal na sang tsura mo pag kakas mo sa person mo. buka sa gabal ako nandun sa tsura. Malimtan mo, Peg. Ha? Malimtan mo masulod ka sa mall. Amo pag ina isa pag ina sir. Kung makamalip sa sample, wala kami kadala sa alin sa balay namon. Di kinahanglan pa naman magbakal naman liwat eh. Kung mangin requirement naman ini sa gihapon sa mga commercial establishment parehas ang mga mall, nagalaom ang EOC nga kuntani seryosohon ang insakto nga paggamit sang face shield nga among ginakabig duga nga panaming kontra sa virus. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.